Babayi ka, hindi babayi lang. Isa ka kailoy, tiya, lola, manghod o kun magulang. Tawo ka nga pinasahi, may papel sa kalibutan. Sa imo ginbunag ang buwas damlag sang tanan. Sino man naghambal nga wala ka sang tingog. Wala sila maghuna-huna kung ano kabala ka isog. Ang magbunag sang lapsag magpadako sang isa ka nilalang. Hindi sila dapat maghambal nga babayi ka lang. Ang mahimo sang lalaki, mahimo mo man. Teacher, driver, engineer, bisan pa sa panguluhan. Hindi ka limitado sa imo lang panimalay. Babayi ka, babayi gid, bisan diin makasabay. Ang imo ideya tuman gid ang balor. Lain maghuna-huna ang babayi sa tanan makapabor. Wala sang ubra nga mabudlay kay man babayi ka. Masarangan mo ang tanan bisan ano pa kapugong nila. Babayi ka, babayi gid, hindi babayi lang. May ara ka ikasarang, may talento nga hindi kulang. Sa tanan nga makabati, ibutang sa inyo mga dughan. Ang ikaayo sang kababaihan, ikauswag sang tanan. Babayi ka, hindi babayi lang. Tawo ka nga pinasahi, may kasing-kasing nga putli. May ara ka ikasarang, kay babayi ka, hindi babayi lang.